Diyos ko, madam, bangon! Diyos ko, bangon! Kay daw masal-an ikaw ang galigid-ligid nga tubol. Ginhawa na nila kalimpyo sang kadagatan. Oh, Diyos ko, da ka naman ang higko. Ay, ang buot na lang sa imo, madam. Gani partido PPP. Pungko, plastar, pamati. Kaya nga aton, lingaw-lingaw lang. Okay, suliton ko ha, lingaw-lingaw lang. Kaya ang iban sa inyo ba, pwerte ka strong? Pwerteng ugtas? Hindi amo sina. Kay magkiliwi inyo baba, akon pa nasala. Di ba, hindi ka pugong? Comment. Message. Nambalaan ko nila nga nahisa ko kuno. Daw video ka kay man nahisa ka sa iya. Okay ah. Hisa ko. Wala problema. Okay na ta? Okay na, hisa na ko ha. Gani. Punto por puntuhan ta. Una nga punto nga nahisa ko. Nahisa ka kay grabing self-confidence ya, kurbada. Nahisa ko kay grabing self-confidence. Tagalumapaw ang self-confidence ni Lola. Kung pwede lang makabakal self-confidence, mamakyaw ko, mangumpra ko. Pero ina, may istorya na ako, no? Ang self-confidence ya, may istorya na amo ni. Sang nag-ulan self-confidence, ginpulawan niya. Sang nag-ulan na, nagbugtaw siya aga pa, nanalod. Plus may kalalaw pa. Amo na ang perting self-confidence, tagalumapaw ang iya. Kapoy siya. Ginlapyo siya. Siyempre, natulugan. Ti anhon nimo. Kay pagdason nga adlaw, nag-ulan sang kagwapa, baw gahuragok ang alinganga. Amo nang storya. Pili kamo, self-confidence o kon kagwapa? Di ko sa kagwapa. Kadua, nahisa ka lang. Kay man gabiga-biga siya. Wala ko nahisa. Dira, wala ko nahisa. Kay ngaa, bata pa lang gabiga-biga na ko ya. Bata pa lang gabiga diri, biga digto na ko ya. Kay hindi ako gusto nga gatigulang na ko kag amo pa lang ko mamiga. Kalain kung mal-am ka na, bigatlan ka pa. Ina bala nga ano? Masugod ka pa lang um-om, wala ka na ngipon? Minsar. Katatlo, nahisa ka lang. Kay ga-swimming-swimming siya ya. Ara siya pirmi sa dagat. Kurbada, nahisa ko. Nahisa gid man ako kay pirmi siya ara sa dagat. Pero biskan ano ka init, ano ka paang sang tiyempo, hindi ko magpadagat. Hindi ko magpalutaw-lutaw kag magpakuno-kuno nga daw tubol. Kapat, hisa ka lang kay nakatupis siya. Naka-blue siya nga tupis kag nagasakay pa sa motor, nahisa ka lang. Kurbada. Kay hindi ako makatupis, ti nahisa ko sa iya. Lantawa ang iya tsura. Nakatupis. Daw sa bold, pangkontrabida. Pero, lantawang kudak ya. Lantawa maayong kudak ya. Buri katang kalimutaw nimo kag himutadi ang kudak niya. Okay, nahimutadan mo na. Paano ko mahisa? Paano ko hisaan nga sa iyang pus-on daw may munay man? Mahisa ako sa puwerte kamunayan?